Salamat gid sir. Subong nga adlaw damo sang transport groups nagpadala sila sa sulat sa kay LTFRB Chairperson Guadis. Amo na ni sir ang ginistoryahan ta nagligad nga interview ta sa ibo nga ang sunod-sunod nga saka sa presyo sa petrolyo magaresulta gini sa panawagan sa saka man sa plete. So masulat nagin padala sa LTFRB agud pa kabayon aprobahan ang saka sa plete. Ang gusto sa transport groups 2 ka pesos ang saka sa una ga 4 ka kilometro. Ano ang reaksyon sang Bacod Incorporated? Pati ang ina nila nga tikang nga Action Marlon, pabor gid na sa aton nga magagmay nga mga drivers sa operators diri sa Negros Occidental. Apang ang ina nga agna nga gusto nila matabo, disbintahan naman ina sa aton nga mga ultimo nga mga pasayro nga nagasakay sa matagadaw-daw tanan o kon ang aton nga mga commuters. So may advantage kag disadvantage niya sa aton. Kay di nabalaan taman ang amon nga grupo, ang meaning sang Bacod, Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated. So ang interest sang aton commuters ara man na ginadala man namon. Kami man ina ang nag-represent Action Marlon. So, are sir, nadumduman ko sir nga sang September nagligad nga tuig ni. Ang TFRB nag-aprobar man sang fare increases sa traditional kag modernized nga jeepney, pati gani sa bus, taxi, transport network, vehicle services, ato galing daw mga 1 peso provisional increase sa minimum fare sa first 4 kilometers nga travel. Nausubong ang pangabay 2 gid ka pesos. Ano ang pananawan mo suning sir? Okay ni ang 2 ka pesos nga saka? Para sa akon, okay naman ini siya. Kaya di kabalo kita Action na Marlon, ang pagsaka sang krudo, sige-sige na ni. Wala na ni kontrol ang aton niya nga gobyerno. Kay sang mabalaan pa from July until now, 15 pesos na din saka. So, next week, expectaron ta naman ang pagduga nga pagsaka sang aton nga krudo. Sang aton nga presyo sang langit. So, okay na siya ang 2 ka piso. Kay ito, ginaspektar na nila mo ng sige-sige nga pagsaka mo. Until, until October, guro, saka lang niya saka ang krudo. Kasi maglabot, pakita sa 80 pesos, guro, din ang per liter. Do mabalik naman sa dati. To sir, doon, muna na naglabot man sa 80 na nililigad to, no? Yes. Ako ginaya Action Marlon. Madabot niya siya, o kung magsobra pa na siya. Amo na yung amon niya nga pananawan, sinada ang assessment namon sa pagsaka sang krudo, amo gina-Action Marlon. Isagid sa nagapangunang rason ti amo na sunod-sunod nga saka sa presyo sang petrolyo, pero sa imo sir, bastante or nagakaigo na inaihan nga rason para aprubahan sa TFRB ang petisyon sa saka sa plete? Sa amo niya Action Marlon, hindi ni siya enough nga solusyon ang pagsaka. Dapat gaan sang fuel subsidy ang aton nga mga traditional jeepneys operators, drivers and operators. Kaya ang ini nga pagpasaka, base inalo magdabot sa tag-80 ang krudo, hindi ni siya ka-trespasser. Ang 2 ka piso nga pagpasaka sa aton nga per 4 kilometers na gamay ini siya kayo. So amo na gani ginintindi taman ang aton nga mga commuters kay ang may sala na diya ang aton nga gobyerno mo. Ang aton nga LTFRB, ang aton nga energy nga departamento, ang aton nga gobyerno ang dapat na diya balasulon sini. Kaya nga wala sila sang alternative nga dapat iatag sinada. Dapat ibalik niya sa gobyerno ang pag-manage ng aton nga presyo sang gatong. Dapat may ara na gid sang stasyonan ng aton nga gobyerno. Yes. Sir, sa imo bilang isa man sa madugay nga ara na sa transport group, based sa imo observation, once ka magpetisyon nga ang purpose pagpasaka sa plete, anong kadugay sir man antes aktuhan sang LTFRB man sinimana or base ko manabutan pa ni binulan? Ay, hindi lang niya kay binulan ini ang pag-approve sa
That's why nga kadamo magani isa nag-question sa akon kung wala man siya mo gani aksyon kay ti lubo naman ang krudo. Pero ang rason na daya aksyon na Marlon, syado kadugay ang pag-approve ng aton LTFRB sang pagpasaka sang aton nga plitihan. Amoy na niya ang rason dira. It takes 2 to 3 months pa ina ang ang pag-approve sina. So gasaper na lang niya nagasaper ang aton niya nga mga magagmay nga drivers sa operators. Assuming sir, wala ko bang ginapangunahan ang mga desisyon diri sa LTFRB. Butang to sir, hindi maprobahan ang saka sa plete. Ano nakitaan mo nga unagid nga epekto sa inyo man sa mga operators kag drivers sa POVs, Sir Catedral? Ate, ang epekto sini magaibanan gid ang amon nga income nga mga drivers kag driver operators sa traditional jeepneys. Kag ang harapan sa modernized jeepney. Tanan nga nagakonsume sang petrolyo gini affected din siya. So dako gid nga apekto diri sa amon ang pagsaka sang crudo. Pero once nga maaprobahan ang saka nga 2 ka pesos, ano imo sa di temprano pa nga mensahe nga pwede palabot sa mga sumalakay, Sir Catedral? Once nga maaprobahan? Sa aton nga sumalakay, dapat ipreparahan tanani kag maghimo man kita sang isa ka lihok na dapat mag-unite ang drivers kag ang commuters na mag-ubra kita sa isa ka petisyon o kung suggestion sa aton nga gobyerno na dapat ipariyato ng kag ispiparon nyo na niya sa Sumalakay nagapangayo kami sang Carrillo kay kami nga mga traditional jeepney drivers kag operators magapasaka gid sang kriti kag apektado gid kamo nga mga traditional jeepney ang mga commuters. Anyway, thank you so much kid Mr. Catedral. Paboton ta kag lauman la naton nga wala ni sang lain gid nga epekto sa aton sir kag kabay pa nga pamatian ang kuntani sa aton gobyerno ang madugay nyo nga ganapanubagan kag demanda sa inyo transport groups, Sir Catedral. Anyway, salamat kayo sa information kag mayong kami sa luwat. Yes, kaya mo salamat kay Captain Marlon nga nakapadabot naton sa aton nga mga pumuluyo ang aton man nga gusto pamatian nila sa side naton. Salamat kayo, Sir, kabayong gabi. Salamat. Salamat. Action Firing Line. Ang pamuno sang bag-ong nga transport group diri sa Bacolod City ginatawag nga Bacod Incorporated o kung Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers. So hindi kita anday magsiling buwas or sunod nga semana saka ng pletino. Kay kung si Bacod Incorporated President Catedral Pampambalon once nga magpetisyon gani nga ang tinutuyo saka sa plete galabot pa kuno iyat ng 3 bulan antes aktuhan sang LTFRB kung aprobahan o kung hindi. Action Firing Line. Basi kung madesisyonan sang LTFRB ang presyo sang gatong galabot naman 80 pesos ang kada litro. Tisipon na to kada Martes saka sa presyo sang gatong ang balita nga nagasumalang sa aton. Tibutan ta kung matuod nga bantong hambal ni Mr. Catedral nga malawigan pa tubtub 3 ka bulan antes aktuhan sa LTFRB. August, September, October, November pa, may anta kung naprobahan o kung hindi. Action Firing Line. Sa LTFRB kung tani, kung may nagakaigo malang rason. Inang petition sa transport groups, temprano pa, desisyonin nyo na. Para kami nga sumalakay, hindi man maghalak kahangla, bla, kag makapreparar temprano pa. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.